Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes katapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo, ang bulan sang mga kabulakan. Ay pwerte no, katapusan sang Mayflower Festival mga kaaksyon, no? Flores de Mayo karon nga adlaw May 31, 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga magainop danay sa sunod sang isa ka oras kag tunga mga kaaksyon sa pagtalakay sa mga balita nga aton pagadalon sa sining nga udto. Pagaupdan kita sa aton sining nga mga aksyon na reporters fielded na karon sa ila tagsa ka mga areas of assignment. Handa na sa pagbalita sa inyo mga kaaksyon samtang nagapanyagas sa sining nga udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto dira sa mga kapurukan kag kabaranggayan nato na kabay pang oks lang kita sa sining mainuras kag kalakipman ang ato sining nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side man mga kaaksyon kag sa ato sining nga mga kaaksyon dito sa isla sang Guimaraso, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Capiz, Aklan, Inantique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Halo sa matamat na ginakomplito ni Presidente-elect Bongbong Marcos ang iya sining mga cabinet members sa tion sang Marcos Jr. Administration. Sinoni sila mga kaaksyon: Attorney Victor Rodriguez, Executive Secretary, Vice President-elect Sara Duterte bilang Department of Education o DepEd Secretary, Jesus Crespin Boying Remulla bilang Department of Justice o kung DOJ, si Bienvenido Bini Lagesma bilang Department of Labor and Employment o kung DOLE, and Susan Tots Ople bilang tagpamuno sang Department of Migrant Workers o
DMWD, daw bago ni ba? Department of Migrant Workers. And si Binamin Binhor Abalos Jr. bilang tagpamuno naman sang Department of Interior and Local Government o DILG. Arsenio Balisacan, National Economic and Development Authority o CONEDA. Binamin Jokno, balik siya, Binamin Jokno bilang Department of Finance o DOF. Felipe Medalla, Bangko Sentral ng Pilipinas Governor, and Alfredo Pascual, Department of Trade and Industry o kung DTI, and Manuel Manuel Bunuan, Department of Public Works and Highways o kung DPWH, si Secretary Manuel Bunuan. Anton Lagdamio Jr. bilang Secretary or Special Assistant to the President. Special Assistant to the President Anton Lagdamio Jr. Attorney Rose Beatriz Trexie Cruz Angeles bilang Press Secretary. Erwin Tolfo, Secretary sang Department of Public Works o Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Erwin Tolfo. And Amina Pangandaman, Secretary Amina Pangandaman, Department of Budget and Management o kung DBM. Ivan John Oy bilang sekretaryo sang Department of Information and Communication Technology o DICT, no? Si Secretary Ivan John Oy. Maria Sinaida Angpin bilang sekretaryo o tagpamuno sang Presidential Management Staff. Maria Sinaida Angpin kag Esperanza Cristina Frasco. Bilang tagpamuno naman sang Department of Tourism, mga kaaksyon. Amo ni palang ang mga sekretaryo nga ginpanghingadlan during the Marcos administration. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial. Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa pagpanagtag sang Inetsekas Assistance sa syudad sang Cadiz, Victorias kag Banwa sang Pontevedra. Liwat nga ginpamunuan ni Gob Lacson subong adlaw. Liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, hindi makaalarma suno sa kay Gob Lacson. Kag economic team sang Marcos administration ginpaboran ni Gob Lacson. Kag sa City Hall naman sa New Government Center, mga kaaksyon nga balita, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor Elcid Familiara nagpanumdum nga may ordinansa ang syudad angot sa curfew for minors umpisa las 10 ang gabi tubtob las 4 sang kagahon.
Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, biktima sang pagpanglutang sining aga yara sa drug watch list sang Station 3 kag suspect man sa pagpanglutang sa Barangay Bata sa tung Abril 2. Marusadya galini. Sa nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon na John Diaz, PRO6, nagpaandam sa publiko, mayangot sa mga persona nga nagagamit sang pangalan sang Regional Legal Officer sa pagdemand o kung pagpangayo kayo sang donasyon, no? Kag sa Banwa naman sang hinubaan, lalaki nga nagalawig sang Carabao, Pilason matapos ginlabo sang hubog. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon na Eden Abuso, BGMP Talisay, nagumpisa na, nagsugod na sila sa pagpanghatag sang second booster shots sa mga PDLs. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, si gabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Sagay City PNP, wala sang natumod nga sospeko angot sa paglutang kag pagpatay sa driver sang trucking. Kag sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa 1st District, akusado sa pagpangawat, arestado sa San Carlos City PNP. Sa balita naman kay Aksyon Arlotica, dua ka mga wanted nga persona na pan sang Talisay City PNP sa kasong pagbayular sang Presidential Decree 1602. Kagabalita kay Aksyon na VGA pasible sa ikalimang distrito kinagamo sa tunga sang grupo sa mga pamatanon sa public plaza sang Banwa sang Binalbagan, padayon pang ginaimbestigahan na hepes ang kapulisan may panugyan sa mga ginikanan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon sang Thanksgiving dinner para sa iya gabinete. Kag nagkanta pa sang isa kaambahanon si Presidente Rodrigo kagabi, na? Presidente Duterte, nagkanta siya sang iya paborito nga ambahanon. Ay, perti, War on drugs magapadayon sa BBM administrasyon. Vice President Leni Robredo ginpangin bulahano si incoming Vice President Sara Duterte. Kag supply sang isda, baboy kag bugas sa Pilipinas ginakulang suno sa DAR. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Pagtapos like kag share, ipadalang inyo sining mga mensahe. Kaya tagan tayo na igtalopangod karon, dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyonta ang nagpamati sa siningaw to, sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Yun lang nga pagpamati kay Melvin Solidarios Apdo, at Tia Kim Eriman, Mr. Milili Oligo, Christine Minies Villalobos, Jing Arcilias, Jocelyn Alex Montesa. Thank you, good sirs. Thank you, good ma'am. No? And John Ray, Madam Virginia San Antonio Alpenda,
Kay Erna Lagdamin Murata. Salamat gid Erna. Alex Fuentes, Rufino Era Gavinio, Christine Minias Villalobos, kay Co King. Salamat gid Co King. Ay, perti. Jamel Di Florendo, Eprek Mandioya, and Didi Laos, kay Imbong Jocampo, Migs Liberty Beniti Nobaldo, Diego Imelda, correct ni sa sir? Si Diego Imelda. Annalyn Miliano, no? Annalyn Miliano. Niepes A. Jasmine, salamat gid, no? Okay, thank you gid. And Ray Flores Baryoga, present naman sa Ray Flores Baryoga. And daligid lang ha, kay ma-check ta danay. Dino Alec, salamat gid Dino Alec. Rodolfo Jr. Peregrino. Ay, participarintiyon ba? Rodolfo Jr. Peregrino. Neresa Santana Bayati Sagmon. Chi Osera Magada. Reggie Bigot. Gerald Babaw. And Eileen Biligorio. No? Salamat gid Kay Erna Lagdamin Murata, salamat gid madam from Pontevedra, no? Thank you so much gid. Melvin Solidario Sapdo, morning lang kay Ronnie Ifipanyo sa Barangay Malingin, Bago City. Ayos. Kag Councilor ay may presyon sang Bago City. Gatamyaw lang si Melvin Solidario Sapdo. Okay, Jing Arcelias, nagapamati, pamilya mati sa Bago. Salamat gid Jing. And daligi lang kay ma-check tada na yun. Okay. Elvira Hilogo, liog ta like kag share, no? Si Madam Elvira Hilogo, message lang ni saway sa like kag nag-share. Di mo likes, di mo share. Thank you, madama. Salamat gid from Barangay Panokoy, no? Farmville, Barangay Panokoy. Muman si Jocelyn, si Idi Laos, Kagawad Imbong Jocampo, Imbong Liogta, Gerald Babaw from Kabangkalan. Thank you so much, sir, no? Ayos, sige. Alex Fuentes, Madam Verinia San Antonio Olpenda, gatamyaw lang sa Celine Homes sa akon nga friend si Nicole Mahilom gapamati gidnaw sila sa BBB. Ay, pwede. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda kag sa mga listeners naton sa Celine Homes sa kay Nicole Mahilom. Thank you so much gid, no? Ayos. And Ibon Boitzer, 100 cent stars. Thank you so much, Ibon. Thank you, Madam. Thank you, Madam Ibon. Ayos, dagang salamat. Sige, dalig lang mga kaksyon, sanbayan ay matagtanay pila ka mga commercial sa kay Rodora si Kuya ho. Ipadala lang da mga mensahe ninyo kay tirahon tayo na dugay-dugay. Madam Rodora si Kuya, salamat gid, no? Kag Genevieve Solidad sa Banal, Donald Kabasag, may lang pag-monitor. Ayos, sige, salamat gid. Daligid lang, standby mga kaksyon, matagtapila ka mga commercials Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:11 na nga tunuras kada siglang sang oras santa, no? Sige, standby aksyon na ida nabuso sa patrol live extension na coffee mix sanay kita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang Kanto ang tanang balita ni Aksyon na ida nabuso sa patrol ini may kang tanan sa BGMP sa syudad sang Talisay nagsugod na sa pagpanagtag sang second booster shots sa mga PDLs. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex nag-umpisa na ang hatagan sang ikaduha nga booster dose ang mga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail. Pero kay Bureau of Jail Management and Technology Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Dolinio, sila pa lang sa probinsya ang nagkapanghatag na sang second booster shot sa mga PDLs kag mga personnel. Dugang pa, nagadepende man ini sa Bulig naman sang local government unit kundi inahamtang ang pasilidad. Sa karon sunod kay Dolinio, 85% na ka mga PDLs ang nagabaton sang booster shot, samtang 96% naman sang mga personnel. Sa karon wala na sang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa PDLs kag BJMP personnel diri man sa region 5. Pamatayan naton si Attorney Jairus Anthony Dolinio. Tuwing pa man ang pag-kontak aton coordinate sa aton sang Health Service Division sa Regional Office sa mga LGUs natin. But so far as I know, ang aton sa Negros Occidental, we have already Talisay nga nagka-booster shot, second booster shot na. Okay. Yes, Andrea sa so far as mostly sa PGLs natin, we have already 85% sa mga PGL natin nga nagka-booster shot naman. And sa parts and personnel, 96%. But so far as the second booster, only so far Talisay City Jail ang naka-second booster shot. Balita rin sa patrol ang kaksyon ni Aksyon. Aksyon na din. Una,
Basi kung Correct. may chance da ma-check mong Bureau of Fire kay daw nagwang ila fire truck mo going to Alihis bla. Yes, Aksyon. Sige. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Dinabusto. Una sa balita ng Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Karon dugay-dugay balikanta sila sa BCPO naman nga report. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Standby Aksyon na Dale Salazar. Live extension super fiber anay. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw. Matapos ang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol, kadtuantang balita gikan sa City Hall sa New Government Center. Vice Mayor Elcid Familiarano nagpahanumdum nga may ordinansa ang syudad angot sa curfew for minors. Umpisa las 10 sang gabiho, tubtob las 4 sang kaagahon. Ambot kung gina-practice pa na, kung ginatuman pa hasta subong, wala lang ordinansa, pero te ang naga-implementar, daway na. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex intensified implementation sa curfew for minors diri sa mga syudad sa Bacolod. Amo ni siya ang panawagan kag pangabay sang duha ka mga opisyal sang syudad Action Rex, si Vice Mayor si Familiaran kag Councilor Renesito Novero. That's why nagpahanumdom si Familiaran nga mayara sa sang existing nga ordinansa sa Bacolod City kag even national law according sa Vice Mayor regarding sa curfew for minors Action Rex. So umpisa alas 10 sang gabi tugtob alas 4 sang kagahon sa masulod nga law. Sa gid-check nato ng record sa sangudang panglungsod, ang City Ordinance Action Rex amo na siya ang City Ordinance 331-2003, no? So 2003 pa ni sang napasara ang ining ordinansa no, for curfew for minors Action Rex nga for kay pamilyaran. Tatlo diri ka mga sektor no or individual ang dapat magpanguna sa pagpatuman. Una, ang kapulisan or ang Bacolod City Police Office. Ikaduha, dapat mayaraman sang bulig sang barangay. Kag ikatatlo Action Rex ang dako nga responsibilidad sa mga ginikanan nga i-monitor kag mga strict sa ila sini mga kabataan nga before ang mag-umpisa ang curfew for minors dapat make sure nila nga rada sila sinatagsa ka mga puloy-an. Suno kay Familiaran Action Rex ang Executive Order number 25 nga gilift nga ginisyo recently ni Mayor Bingo Nadia nga nagalift mula sa curfew sa syudad ay hindi na siya angot or connected sa curfew sang mga pamatalon na aksyon Rex. Sabay naman ni Councilor Renesito Novero, dapat Action Rex sa may insidente man o kung wala nga nagluntad sang Sunday night sa may Bacolod Government Center, dapat according sa iya intensified sa gihapon ang pagpatuman sang aton sining kapulisan sining ordinansa. Sige daw nag-resign naman dang si dating Chief of Police Blas ang Bacolod, si Celestino Guara daw nag-resign naman. Sinugulo siya sa city government na? Wala pa Action Rex na ibaluan kung sino ang replacement ni Sir Guara kay subong pangadlaw ang effectivity sa nga sining resignation. Amo to kahapon, yes naging klaro nga ang iya pa ni sang old administrasyon magpatuman sinadira mo.
Yes, Action Rex. Kay Action Rex, para kay Councilor Rene Vero, ginakabig ni Action Rex nga isolated case gid lamang ang natabo nga stabbing incident dira sa may NGC grounds nga according sa yati no, may mga kapulisan naton dapat magpatuman sa curfew kay damo Action Rex sa mga ginikanan kagati dalipatan naman nga may regalya sang existing nga curfew for minors nga ginapatuman diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. So nya liwat gin buhi ining panawagan kag pangabay ang sa intensified implementation sang City Ordinance 331. Ng City Ordinance 335 ang curfew for minors kag curfew sa tanan ni. Di ba may ara pa nag-exist pa ng last 4 tubtob last 10 ang gabi tubtob last 4 ara pa na action dahil. Sa mga regular Action Rex, maligal ang edad, ginlist na to last time ni Mayor Bing, dated May 24, 2022, niyang executive order, na tikon 18 years old and above ka na, kag-aara ka sa mga dalanon, na hindi kaya pagdakpon, kay na-list naman ang curfew. Amo to siya ang natikang sa alkalde para sa recovery plan sa Action Rex. Pero sa mga minors siya? Yeah, sama na sa Action Rex ang curfew for minors nga which is nga ginpahanumdum ni Vice Mayor sa Pamilyaran na may existing kita nga ordinance sa mula nang nga pangabay ang intensified implementation Action Rex. So patagal naman ni Councilor Rene Vero, may stabbing incident man o kung wala ang nagluntad dira sa may NGC grounds, dapat sige-sige tayo yun kag consistent ang pagpatuman sang sininga ordinance. Galinti kung isipon lang sang una ang compound sang NGC dang covered sang NGC Blacksondale daw man by di puso man na pero ambot na dula ang mga security nga nakita naton kung kaysa sa NGC pagkatapos election mo ambot kumayara pa na da. Yes, Action Rex. So, may ara dira sang pulo ka mga posto personnel nga sa Action Rex nga magbantay ang ila sila concern mo na ang security sa Bacolod Government Center, ang mga nagalingagaw dira Action Rex kag temo na pulo ka bilog humaling sa may likod nga bahin sang NGC tubtob dira sa may tubangan na Action Rex. Actually, may ara Action Rex ang CCTV dira sa area o gali so far daw wala pa man sang may mga ginpagwa baladong CCTV footage kung wala nakuha ang gidman sang camera hining natabo nga pagpangbuno tirik niya Domingo sang gabi. Araw ang tingog ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Malibot siningon ni Vice ang iyo to ni Mayor nga nagalif sang curfew hindi na siya mag-supersede sining ordinance. Ang listing na curfew for kona yan not for minors for those allowed by law. I think ang curfew for minors na siya din kona siya. May I think national law. May copy na siya. So, ang implementation ni Vice, ang malid is ang... guys, and the DCPO. My main responsibility is ang parents eh. Yung minor ng bata yung to be strict about it. Napapulikot mo sila by before the curfew. So, tatlo man siya, parents, atong barangay, atong kapulisan. Action Rex na batihan niya si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Tak nga alas 2 karon sa hapon nagapanumpa Action Rex sa mga nagdalaog ng mga grupo progreso nga mga kandidato ng Liga Timayo ng ating eleksyon. Dila sila magapanumpa Action Rex sa Hall of Justice kay Executive kay Judge Javier. No? So around 2 p.m. mga limanik ka mga apat ka mga konsehal kag si Vice Mayor Elcid Pamilyaran mag-take out sila karon sa hapon. Amo na si former Councilor Ang, si Councilor Israel Salanga, Councilor Rene Novero, si Councilor Cindy Rojas sa Action Rex. So, mas lang apat ka mga 4 councilors ngati magapangalagan for the next 3 years and then si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So, 5 ini sila karon na mag-take oath formally no sa tubangan ni Judge Javier. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby Aksyon Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo, no? Dili kita na yung majority sang tawo ang mayara sang fatty liver, di ba? Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang Matapos ang balita ni Aksyon na Dale Salazar, kadtuanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, pagpanagtag sang National Housing Authority o kunin sa Cash Assistance sa Cadiz, Victorias, kag Pontevedra, liwat nga ginpamunuan ni Gob Lacson subong adlaw. Kag liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, hindi makaalarma suno sa kay Gob Lacson kag economic team sang Marcos administration ginpaboran ni Gob Lacson. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rick sa bunggit nga oras si Governor Bong Lacson ara siya sa may Victoria City Cultural Center ay amo ning ikaduha nga lugar nga ginadtuan niya personal sa pagpadayon sang cash distribution sang NHA Special Emergency Housing Assistance Program para sa mga persona nga nakalitan sang Bagyo Odette. Ilang sa aga, ini siya ang una nga nagpadulong sa mga sunod sang Cadiz kag nagadiretso siya sa Cadiz City Arena nga sa diin may ara sang 76 ka mga individuals. Muna sila ang atagiya sang balay nga totally destroyed sa Typhoon Odette. Natagad din sa nga taga 5,000 pesos nga bulig financial. Laman ang presensya ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Gio nangin madasig man lang ang distribution kabati jutay man lang 26 Balakson Rex kaya ang iban niya nga tagiya sang partially damaged kaburuyan
nataga naman sang una nga pinansyal nga halinya sa pundo sang syudad. Kaya ang mga nagpatun subong nga tagiya sang totally destroyed, wala sila matagaan sa una nga papanagtag sang lokal ang gobyerno sang syudad sang Cadiz sa pundo nga halinman sa syudad. Yari si Governor Bong Lacson, angot suri. Ining sa Cadiz, mga 76 ni sila, mga 380,000 pesos. Yan, jutay lang. It really depends on actual victims. So right now we're going to the next stop, Victorias, and I think we will end in Pontevedra. Sa Victorias, may 215 ka mga individual sa makabaton sa sining financial. Sa Pontevedra, nakaschedule si Gov. Lacson nga magkadto dira mga alo na imedya sa mga hapon. Sa Pontevedra, 669. Kung sumahon naton, kita ang kahapon sa Kabangkalan nga 7,234 ka mga beneficiaryo, ara sa 8,224 no ang kanamuon sa mahatagan na sa nga Bulig umpisa kahapon tubtob subong nga adlaw. So sa Hunyo 3 ang distribution na ipatigayon naman sa Panwa sang Ilog. Kaluan ko lang ang tukang nga balita angot sa siring kaso sang COVID-19. Si Governor Bong Lacson nagklaro nga ining liwat nga pagsaka sang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, hindi dapat pag-ika-alarma sang mga Negrense. Ang din hambal diri sa gobernador, behavioral concern ini sa Botsulingon, nagadepende ini sa pamatasan o kung sa gawi subong sang mga tayo, matuon nates kinhalog-halogan na gidman ang nagkarain-lain ng mga protocols. Hunyo uno gani kakason na dulaon na ang implementasyon sang curfew, pero hambal sa gobernador dapat ipabilin sa gihapon ang pag-tuman sang gina-implementar nga minimum health and safety protocols. Ulihin na dato sa Provincial Incident Management Team nagkapakita as of kahapon May 30 ara sa 30 ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Ang gulpyada na pagbutsog sudi na record sa itong Mayo 25 sa diin may 19 ka mga pag-o nga kaso. From May 24, 13, May 25 naghimo 31, subong nga adlaw kung kahapon May 40, aragi hapon sa line of 3 ang kaso. Yari si Governor Bong Lacson, balikan ta. Well, I think we saw that, no? There was a day that we had 19. After that, it went back to what we were already experiencing, like from 1 to 3 cases. No? This is something that we were warned about before, so we just have to continue to take care of ourselves. No? This is already a behavioral concern. No? While we want to have more movement, but at the same time, we continue to protect ourselves by wearing the basic, which is the face mask and a little distancing. It should not, no? It should not be a cause of alarm. In fact, in yesterday's status, we have gone down again, no? As far as active cases is concerned. No? Sa dugang nga balita, siluan ko lang ang amatamat na nga pag-plastar sa mga miyembro sang gabinete niya incoming President Bongbong Marcos. Para kay Governor Bong Lacson, pabor siya, no, kag nagapati siya sa kapasidad, kag abilidad ng sining mga giningadlan nga mga miyembro sa cabinet members, partikularmente ang nagbugos o kung nagabugos sa economic team o kung mga economic managers ng Marcos administration. Kahapon may giningadlan nga 5, pero naglikad pa nga adlaw, una giningadlan na ya ang economic team ni Marcos. Isa darati si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin E. Jokno, ang Finance Secretary, si Socio-Economic Planning Chief Arsenio Balisacan, si Felipe Medalla nga amo ang
mangin PSP Governor Alfred Pascual DTI kag Manuel Bunuan nga mangin DPWH Secretary tihambal sa gobernador ang kun qualification lang ang paghambalan sa mga ginpahingatlan nga mangin economic manager sa Marcos administration paay na sang question kay mga inagihan naman kag may mga ayo naman no nga performance kung napag-uyat sa isa ka departamento ang paghahambalan. Yari sa Governor Bong Lacson. He especially the economic team, he banked on experience, which is good. No? I think the cabinet members that he appointed so far, especially sa economic team, well accepted sa business sector. No? Good. No? In general, very good ang mga appointment ni President-elect Marcos. It will be now up to him on how to put all of them together and work as a team. Nabatihan tigog ni Governor Bong Lacson. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang ka-aksyon ni Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na John Diaz, standby, anay mga kaaksyon. No? Gusto ninyo matinluan ang... Alamin kung paano sumali sa... Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa Negros Occidental Provincial Police Office, inimay kang tanan sa PRO 6 bla nagpaandam sa publiko mayangot sa mga persona nga nagagamit sang pangalan sang Regional Legal Officer sa pagdemando kung pagpangayo kayo sang donasyon no? Ay pertino. Kag sa banwa sang hinubaan, lalaki nagalawig sang karabaw, pilason matapos ginlabo sang hubog. Yari ang countdown sa report tupod na kay Aksyon na John Diaz sa Noko. Aksyon John? Possible action, Rex Mayara, padala na kamaton sa pinaka mga scam text. Lang nga nagambal nga, oy, nagdaog ka sa isa ka parafol, o kung ibandra action, Rex, nagasiling abing ako si Amoneo, bla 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 bla, may ara ka da sang load, o kung pwede ka kadonar para manisaton tanan. Aba diri sa Police Regional Office 6, nga dapat mag-andam kapag halong gid ang publiko sa pag-approach o kung sila pag
implementar sa sining nga mga mensahe Aksyon Rex kay mahimo ini isa ka sa isang scam o kung pagpanginto abi nga sa sutob subong wala gyud nagauntat ini nga pila ka mga persona sa likod sining kaso Aksyon Rex. Kay sunod diri kay Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Solis mismo ang Regional Legal Officer sang Pro 6 diri sa may Western Visayas nangin biktima sini kay may mga text o kung report sila nga namaton nga ginagamit ang pangalan sang RLO sang Western Visayas para magpangayo-ngayo belasang kwarta iban gari ko nagsures nag-demand pa sang nga dapat timuon bilang isa ka official abis sang gobyerno. Tisunod rin kay Solis iya din nga pagpatag ni isa ka best daw lagi diyan nagapadala sang sulat o context o kung nagaparawag man ng RLO para lamang maparis ang donasyon sa mga tag-as nga opisyal o kurabi regular nga mga individual diri sa Western Visayas. Bisan pa Aksyon Rex sulod kay Solis wala man sila imo o kung nagapang sa iban para magpabalo kung sila nagdaog o kung may kuluwaon sila nga mga papremyo Aksyon Rex. Tisubungo kay tinadakpan o karakitaan gid sang Pro 6 nga ang pangalan mismo sang RLO ang gingamit di nagapagwa sila sang advisory. Ang advisory diri Aksyon Rex nagasiling nga kung may mawatonan sila nga may impormasyon kaangay sini kag ang ginagamit nga cellphone number is 0975-965536 hindi ina iya ka RLO o kung hindi ina ka Regional Legal Officer sang Pro 6 Aksyon Rex. Kung makabaton sila sang kaangay impormasyon nga nagademand o nag-request ano man nga butang kaangay sang kwarta pabor para sa ini nga persona Aksyon Rex hibaloon o sisaon kag i-verify gid ang ini nga report kung pwede sila makatawag sa PRO6 complaint hotline nga 0921-263-1962. Pero ang magdiri Solis, hindi lamang ini-applicable para sa RLO sa Western Visayas. Bisan sinong individual kung ila diri nakitaan nga do suspetsoso ang paggamit sining iyang identity, pwede sila makipag-angot sa kapulisan para gilayon matagan sang aksyon. Yari si Solis sa interview. Yes sir, no. Last time naka-receive kita sang may text na ginagamit yung office, ang Regional Legal Office naton kung sa diin may mga demands na ginsend sa isa ka individual. So that's why nga nag-send it. As per confirmation, ang aton RLO wala na siya send no, na mga kung ano nga mga demand or any request through cellphone. No? And that's why nga gina-remind natin ang general public na kung maka-receive sang kung ano man yung mga text messages requesting something or favor, dapat hindi nila yung pag ihatag na yun ang mga request, much better nga nila, i-confirm nila kung ano yung mga request or i-check nila mismo sa office nga gingamit para masigurado na to. So far, hindi ko lang mag-divulge, no? Pero parang may something na binademand no? Sa recipient sang text na gingamit ang office. So, pero wala man nag-depend dayon ang recipient kung sa na ipavalidate niya. Aksyon Rex sa batian si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sang Pro 6. Tisubong ginausisa nila agad nga makilalaan kung sino ba mga persona sa likod sining scam o kung pagpanginto sa publiko. Sa ibang nga balita, bago kaluluoy man ining isa ka amay, 36 anyos ini siya, residente dira sa may Purok 12, Barangay Asya sa may Banat sang Inubaan, nagalawig ini sa sang Carbaw Aksyon Rex dogin bilin niya kadali may kwaon sa sila nga balay, nagapalakaton ini sa kilid dira sang mga katubuhan gulpi na lang siya naging labo sa taludtod sang isa man kaubog gamit ang espading pero ti wala man yun na-recover no sang mga kapulisan ining gingamit sang suspetsado. Ang biktima mo siyang kilala kay Joven Andalosa, 36 ang edad, samtang ang suspect bisan nga nagkapalagyo na identify o kung nakilalaan ini abis ang biktima kagamang isang kilala kay Jorin Amparado. Mga legal man ko ng edad niya nakilala nini bangod nga isa naman sa lugar nga istar man sa mismo sa area sa may Purok 12 Barangay Asar sa mga Banwa. Sa aton interview kay Police Major John Ganson, iadrigin payag nga hinubog base blatter tripping lang sining suspect kamang labo
na konsolidahan niya ining nagalawig sang Carabao Action Rex wala ring nali niya baging talapitan kay ginlabo sa likod motor kaangko dinay sang pila sa wala kawain sang iyang likod kay gindala pa sa Eleuterio de Sena Memorial Hospital sa may barangay Bakuyangan sa may banwas sang Hinubaan pero ti matapos malapatan sa nagkikiuga pagbulong ini Action Rex ang nakagwa naman kagyar na sa estable nga sitwasyon ng kondisyon. Ang suspect nakapalagyo matapos ang krimen sunod rin kay Ganzon may mo nila i-file regular filing ang kaso batok diri sa suspetsado. Yari si Ganzon sa itong interview. So, pero wala man to sir iban nga deep motive sir no? Wala man sir. Do ka silingan wala sila. Oo, do hubog sila tapos wala man sa may istoryahan. Wala man sir. Naglawig na to karbo ang biktima mo. So, nakainom tong suspect. So, regular filing na kaguro sir kaya plus walang ang suspect. Action rekomendasyon si Police Major John Ganzon ang hepe sang Hinubaan PNP. Subong adlaw ang last day sang Duterte Legacy Summit. Ang mga accomplishment sang administrasyon ng Presidente Rodrigo Duterte ang bahin diri sang mga katapos sa Philippine Army niyaraman sila nga assessment kag pagpalayag Action Rex. Mabatian na sa pinakamang in public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang kaaksyon nyo Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Dagang salamat Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang Aksyon na din nabuso kagangatong sining nga mga out of town reporters. Daligid lang standby. May tisianay kulang. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pag Ayos, may lang pamati kay Sir Roberto Hiraposco Caraballo dira sa Handumana, no? Salamat gid Sir Roberto Hiraposco Caraballo. Melvin Finiafel, may lang monitor Melvin. Lunila Tarosan, salamat gid Madam kay Ros Flaque. May lang monitor Barky Tribe, no? Monitor si Kim Poyolo kag retired police Jerry Sinora, no? Ayos, Barky Tribe, no? Tomas Brunyola, Jeffrey Arcoyo, salamat gid Dol. Ay, pwede. Jeffrey Arcoyo, thank you gid. Shimona Gregore, sila ni Shimona, Aksyon Rex din ang fire call. Sa Alihis, Alihis to buti gina-check ko pang patrol ta kung kumusta na itong sunog. Gigobal Flores, may lang pamati dira sa barangay Kubay, Puro 4, upod sang wife kag kainday Godswell. Thank you gid Gigobal Flores. Kativer, Homalumina, Alexander Pila, no, dira sa Zone 6, barangay Handumanan. Tamiyaw ko lang pamilya Pancho sa barangay Kaliling, Kawayan, from Alexander Pila, no? Ana Sinoro, Niningrate, may lang monitora. And Mario Olvido Acuesa, dira sa Lugway, barangay Balaring, Silay City. Salamat gid, no? Ayos, diding aluhamento. Thank you gid, salamat gid. Ida Ramos, thank you man. Salamat gid Ida Ramos. Ayos, sige, daligid lang, matagta na pinakamang komersyal sa balikan ko lang kamo sa dinigid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 3 ang aton oras, standby Aksyon Eden Abuso, kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pag-monitor, no? Thank you gid Sugar Spices Alba Honeybee. Ay, pwede kag taga-aqua drips, may lang pag-monitor dira sa sining odto, no? Mismo si DepEd Secretary Leonor Briones ang nagpabutyag nga ginalauman nga ibalik na sa 100% ang face-to-face classes sa masunod nga academic year. As of May 26, yara sa 34,238 ka mga bulutuan o kuniskwelahan ang nominado para magpatigayon sang physical nga klase. Bao pertino kadamo gali sila. Ti ginalauman nga posible magbalik na 100% ang implementasyon sang face-to-face classes, target sang Leonor Briones. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay pinakalites nga investigation sang kapulisan sa Police Station 3 angot sa paglutang kay nasang agabla sa isa ka persona o yara kuno sa drug watch list sang Station 3 kag suspect man sa pagpangluthang sa Barangay Bata sadtong Abril 2. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, again, confirmad ni Police Station 3 Commander Captain Armelin Vargas na under probation sa kaso nga theft. Ang napatay nga si Francis Mark Rito nga napatay sinaaga matapos dinluthang sang wala pa makilala nga suspetsado o kon mang suspetsado kay tubod karon hindi pa nila establish ang kung silagid man to ang nagluthang sa sinikay Rito. Pero kay Vargas, yara man isin nga station drug watchlist kag natudlo suspetsado sa pagpatay kay Yuki Castro sa Abril 2 sa Purok Pantry, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Si Emily Vargas at Sunrise, hindi pa nila mapalaya kung pinagi ng suspetsado, anong ginsakyan sinipasulod sa lugar, kag anong gingamit na armas luthang sa pagpatay kay Rito. Pero ang Bali Vargas, ginatanaw nila nga rason sa pagpatay, amo ang madugay na nga away o kung may kaangkanan ini sa illegal na droga. Pilang igo sang biktima ni Aksyon na din? Iwala pa kapalayag sa Gina, si Ma'am Vargas at Sunrex, kaya hambal niya, hulaton niya ang report dito sa Soco. Itong pag-pilingan. Utod-utod ang signal mo? Ang lawas man ni Sunrex ang biktima. Pero ang isa pa dito Sunrex, signataon, nga may previous na away, bangos na si atong tension sa Yung Vargas, na ready na ni Ligad ang kaso ng murder batok sa iya. May witness na, may dokumento na, galing kay ginpresentan ang dokumento sa pamilya, nag-isol ang pamilya, nagambal. Hindi na lang magpasaka sa kaso, batok sa sininga si Rito. Kag may basan at Rex, na ang live-in partner karon Rito, amo man ni siya ang live-in partner sa dito ni Castro nga ginpatay man to ginalin. Bali atong ginpatay sang Abril to, live-in partner man na subong sang ang ginaupod-upod yaman subong sang napatay ni. Correct, Action right.
okay. Rason na sa sa atong sili kapulisan, rason sa pagpatay amo ning man sa illegal nga droga, tungod ni palayag man din gas KAC ang napitulog at napatay puro ara drug personality. I mean, aring ka ba ayun, dito ni Captain Armin Gardner. Morning, no? The investigation is still ongoing. May mga inog-check nga CCTV ang aton nga investigator para ma-identify ang aton nga suspect. As to the motive, hindi pa natin gid ma-close kung ano gid ang mga motive, although damo na kita sa mga anggulo nga ginalantaw. Tungod kay ang aton ning victim is suspect man ni siya namon sa previous namon nga incident dire, sa previous nga shooting incident nga nagtranspired sa bata sa Pine Tree itong kay Yuki Castro. Ang minor? Hindi siya minor. Yuki Castro. Basta si Yuki Castro. Drug personality. Pareha sila nga drug personality, no? So actually ang aton nga victim subong is listed man sa aton nga drug watch list. Kabahin na Traction Rex ang pagpahayag man ni Police Captain Armin Vargas na ginahulat pa nila ang pamilya ni Rito na magpadulong man sa police station para base may ara sila Traction Rex sa suspetsado sa nagpatay sa ila sini niya himata. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Idinaboso, una sa balita na Aksyon sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Idinaboso. Karon sa hapon may mga progress guro ning information na parte sa sining kamatayon ni Rito, mga kaaksyon na kaina sang ginlutang dara sa area sang Barangay Mandalaga no nga sakop sa natungan sang Abkasa kag Villa nga area, no? Pero tiyang gin-report nga daw Abkasa na to nga sakop sang nasambit nga krimen, no? May lang nga pagpamati kay Ricky Soriano. Thank you so much, sir, no? Sa kay Ricky Soriano. Kantuan tanay balita ni Aksyon no Roger Gotib mapakadi City anay kita mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maki-update man ta sining pagpanglutang man sang sospeko sa Sagay City. Ti Sagay City PNP wala pa sang natumod nga sospek sa paglutang kag pagpatay sa driver sang trucking. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex, parahin ka raw ng investigasyon sa makatapos sa kapulisan sa natabo nga insidente o shooting incident sa bahin sang Senda, Cositio, Garganera, Barangay Tadlong, Siyudad sang Sagay, mga alas 10:40 taklas sang aga kahapon. Sa din ang biktima, gikilala kay Ernie Isake Magmanwa, alias Nunoy, 38 anyos sa edad, kag residente sang Purok Pico sa Barangay Tadlong, sa amuman nga siyudad. Pero sa payag ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, wala pa na ma-establish bisan pa man ang motibo sa pagpangluthang, kag wala pa man makilala ang suspect nga sa diin na amo ang naghimo sa krimen. Ano yung dahil wala pa tayong unidentified na suspect, meron tayong multiple motives na tinitignan. Yun ang pinakonsider natin sa ating ongoing investigation para malaman natin and eventually yung identity na rin ng suspect kung bakit na nagawa itong ganitong incident. Pero sa report, ginapaypay sang suspect ini ang biktima nga driver sa isa ka tin-wheeler truck nga nagapakargada sang tubo sa Tinapsan dira sa may Sitio Garganera. Pagkatapos ginagda pa ini nga magpamahaw. Pero sa nagpalapit na dito kang iluthang ini 3 kamises kag naigo gid sa iya sini nga lawas ang tanan nga mga bala pati na sa iya pagdalagan pa katay hana pero gintiro pagin siya patalikod maigo siya sa iya sini nga buli. Ang report nga dead on arrival siya sa bahin sang Alfredo Marañon Senior District Hospital sang gidala ang biktima. Nakarecover naman sa duha ka mga empty shell sa caliber 45
nga bala ang kapulisan kag sa karon padayon pa ang ila siniimbestigasyon. May mga tao man nga nagakarga sa tubo dito pero malayo tungod sina hindi man maka-identify sa hitsura sang among nga suspitsado nga nagpalagyo pagkatapos nga hindi makahimo sang krimen pagi lamang sa paglakat Aksyon Rex. So report diri sa may syudad sang Sagay para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Sagay, no? May lang nga pagpamati kay Mr. Sir Benedict Intona. Kay Benedict Intona. Parekoy! May lang nga pagpamati dra sa Villa Locasan, no? Ga monitora. Paring Benedict Intona. Thank you, kids, paring Benedict. Ayo-ayo lang danoy. Life Extension Vitamin D3 anay kita, no? Practical nga. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Stride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 00. Ni Aksyon Roger Gotib sa iluhantang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang unang distrito. Akusado sa pagpangawa to, arestado man sa syudad sang San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex Gindakop sa ginisang perso sa San Carlos Police kag Maritime Group ang akusado sa pagpangawat sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr., officer in charge sa San Carlos PNP, si Wilmar Talledo alias Rocky, 36 anyos, may asawa, isa ka tricycle driver kag residente sa Sitio Kabugan, Barangay Guadalupe, sa Nasambit nga syudad. Ang pag-aristo ang ginahimo sa Rizal Street, Barangay 3, Ciudad San Carlos. Base naman sa ginapagwa nga warrant of arrest ni Judge Arbel Delgado sa Regional Trial Court, Branch 57, sa kaso nga pagpangawat nga napitsahan sa itong Pebrero 9, sining tuig. Ang korte ang nagrekomendar man sang 180,000 pesos nga piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, Aksyon Rex detinado sa custodial facility sa San Carlos PNP si Talledo. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon Nelson Patinio na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. No? Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, masailutanay sa ikatatlong distrito si J. Hansel Panoncillo, no? Dira sa Country Homes. Ga-monitor si J. Hansel Panoncillo. No? Correct na sa sir? Panoncillo, no? Abi ko Panoncillo. Panoncillion, no? Ayos, salamat gid ga-monitor si Sir J, no? Kadtuan tanay si Aksyon Arlo Ticar dira sa Dakbanwa sang Talisay, duha ka mga wanted nga personabla na dakpan sang kapulisan angot sa pagbayular sang 1602 o kon illegal gambling. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo.
duha ka mga wanted nga persona ang natigayon ini nga nadakpan o naarestar sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police din ang ining duha ka mga persona ang may pinding ini nga kaso sa korte nga pagbaylar sang Presidential Decree 1602. Ang ining duha nga nagladakpan mga takna alas 2:30 o alas 2:10 hapon kahapon nga adlaw dira sa may Lizares Avenue, Barangay Zone 12A, Siyudad Santa Talisay. Ang ginkilala nga amo sanday Noel Ayagan E. Ramos, 58 anyos, may asawa, isa ka tricycle driver. Calvin Siocon E. Asel, 28 anyos ang edad, may asawa, jobless. Tanan pumuliyok sang Purok Green Shell, Barangay Zone 3, Siyudad Sang Talisay. Sila ang nadakpan sang mga kapulisan bangod sa violation sang anti-gambling law sang Section 1 paragraph A sang Presidential Decree 1602 di na magatapos sa Talisay City Philippine National Police ang nagserbi ini sang warrant of arrest agod nga madakpan ining duha ka mga persona nga nagapangatubang sang kaso numero 22-9038 nga may pizza ini May 26, 2022 para sa violation sa Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling. Ang nasambit nga warrant of arrest ang gin-issue ini ni Honorable Gisela Hania Sanchez Tan, ang presiding judge sang Municipal Trial Circuit Court dira sa siyudad sang Talisay, kag ang korte ang nagarekomendar ini sang piyansa sa sining duha nga tag 30,000 pesos kada isa para sa ila sini temporaryo nga kahilwayan. Ang ining duha sa karon yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City PNP. Report nagikan sa siyudad Santa Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos sa balita ni Aksyon Arlotica, risunod ta gilayon ang balita ni Aksyon VG Apasible. Kinagamo sa tunga sang grupo ho sa mga pamatanon sa public plaza sang Binalbagan, padayon nga imbestigahan. Hepe sang kapulisan may panugyana sa mga ginikanan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon VG Apasible. Aksyon VG. Aksyon Rex padayon sa karon ang ginahimo iyang investigasyon sang Binalbagan Municipal Police Station sa nagluntad nga kinagamo sa tunga sang grupo sa mapamatanon sa tubang sang Binalbagan Public Plaza tinalikdan nga adlaw takna alas 2 sang kaagahon. Suno sa pahayag ni Police Captain Elendi Rebosquilio, hepe sang Binalbagan PNP, nagapadayon ang intelligence gathering sa mga kapulisan kag WCPD agud mahibaluan kung kanday sino ang imbulbado sa sining kinagamo kag agud man nga maalerto ang mga barangay kapitan angot man sa mobility sang ila sining mga tanod. Mangod suno sa hepe, nagapadayon man iya ang pagpatrolya sang kapulisan partikular kun gabi. Panugyan man ni Rebosquilio sa mga pamatanon, hindi paghatagan sa kahuyanan ang ila sa iya nga maginikanan. Kaya at the same time, kinahanglan man sa kay Police Captain Rebosquilio nga bantayan sa mga ginikanan ang ila sa iya nga mga kabataan, ilabi na sa tion sang kagabihon. Dugang pa ni Rebosquilio nagasugod ang curfew for minors sa Banwa sang Binalbagan takna alas 12 sang gabi. Makita at Action Rex sa nagasirkular nga video sa social media nga nagalinagsanay ining grupo sa mapamatanon kag nagalinupad iya ang butilyang ila sa ginapanghaboy. So pasalig ni Rebosquilio, Action Rex, mayara na sila sang ginahimo nga tikang agud mahatagan sa nagakaigo nga kasulbaran ang ining insidente. Action Rex yari ang porsyon sa pagpahayag ni Police Captain Elendi Rebosquilio sa aton sa interview sa iya. Biyahe naton, matoy-toyan naton, kag-monitoro naton man ang aton mga kabataan, magasiyon na pinasapiyon kung kagabiyon. Okay. Sa oras ang kagabiyon, kung di na sila, ano natin na nila. Dahil sa kinakabahan, di ma-control man ang nila ang ila bata. Hindi na palagtol, hindi na malapot, at least masaway man. Okay. Tagaan man sa warning na hindi na maglagaw, kahit amo na nakatapos subong. Di na maglabot sa mga bati, may mga kapuhi pa mga matula. Antes ka mo mag-react, antes ka mo mag-ubraman sa inyong katungganan bilang mga ginikanan. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, amuni ang madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Ini si Aksyon VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat. Aksyon na VG Pasible sa balita. Areo, constipation ang problema ninyo. Balokang constipation ang mo siyang iloy-iloy mo. Mother of all diseases, mga kaaksyon. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA. Belated happy 27th birthday sa bata niya nga si Toto Ayan J. Traba, no, nga nagsaulog sang iyas ning kaadlawan. Thank you so much, Madam Rona Rehida Traba, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, dali kitang mga kaaksyon na sanbayan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Alang nata sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad ang way tama labutan pabuasan na lang ini mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dirigi Lamang Madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang aksyon.